Mayong hapon sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati kag welcome sa atong pagpangalagad sa karon nga Sabado sa This Is My Life. Buot silingon Sabado nga edisyon sa This Is My Life Mayo 28 tuig 2022. Ang atong gid pagpangamusta sa inyo tanan kay kabalugid kita kun daw ano ka sako sang tagsa-tagsa ka mga puluyan. Hindi ang puluyan ha, kundi ang mga tao nga sa inyo tagsa ka mga puluyan. Especially ang mga wala trabaho kay ti Sabado weekend upod ang pamilya, upod ang mga kabataan. Ti ang inyo dira nga mga dapat hikuton, dapat hikuton, kag dapat man patigayunon nga matapos sa adlaw nga Sabado para pag-abot na naman sang Domingo nga adlaw. Yes, family bonding. Pwede ka lingaw-lingaw, bitsan mag-video kay nilang kamo daw po sa mga kabataan. Banding-banding mga parents, di ba? Pero sa mga Iloy naman sang puluyan, kabalo kita kung daw ano kasako sa inyo. Kabalugid kita, ilabi ng ginauna gid ninyong mga lalabhan, hingagaw, kay haring ulan, kay nga akon hindi mahingagaw, hindi paktan, tupang ulan, basa, liwat. Ay kang magugtas-ugtas, kay ti, ilabi na gid kon mga school uniforms bala. School uniforms, tapos sa mga uniforms ninyo sa pag-work, na kinanglan hingagaw lang anay ina. Kaya mga dapat na itong hitsuhon sa Sabado nga adlaw para makapungko naman kita upod sa aton mga kabataan para sa Domingo nga adlaw. Gani, relax. Kaya nung aton panyaga, daman ako, wala pa ko kapanyaga, hingagaw gid na. Hindi ka may gikatuan si Tita Wilma, importante. But anyway, sa aton mga senior citizen dira, kumusta lang? Kag mayong hapon sa inyo. Doon namin panyaga, kay doon naming yuhum-yuhum na naming panyaga siguro nila ay. Kay doon manayanaya ang ila sini mga nawong, nami ang ila mga ginsaluhan, sa ila mga latok kalanan, paamo ka na bala. But anyway, ang aton sini mga kabataan, kabalugid kita na excited sila sa ginatawag nga face-to-face classes. Pero relax lang kamo kay maabot gid ina sa husto nga tion. Gani sa siniyang tion man kinahanglan nga kita tanan ang maghalong. Di bala? O kinahanglan gid naton ang paghalong ano ini siya na James alang tawad ang imo diri ano si Indayan ang nakabutang dira. Well, anyway, sa inyo mga lilisuan sa mga radyo danay kita tugtog-tak na alas stress, gani subong nga hapon upod ninyo si Tita Wilma sa 684 kHz. Magluwas dira sa inyo mga transistor radio danay gihapon kita sa FB Live pagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Sige lang na kung pwede kung ada ka muna ka online, paki-like, paki-share sa This Is My Life o pun man ang iban nga mga public affairs program sang Action Radio Bacolod na kinahanglan gid neton ina na kag syempre sa aton man magluwas dira sa aton sa FB Live ara man dira ang mga dalag ko nga mga balita nga mga tipon sa amon sa Nino Center, pwede nyo man ina ma-like, pwede man ninyo ma-share kag mga developing stories ara gid inyo mabasahan. Kag syempre ina ma-update man naton bilang mga palangga naton sa aton kabuhi, especially aton mga kapamilya nga ato sa mga malayo nga lugar ato sa iban nga pungsod, aton man mga friends out there na ay sus Maria na aton mga friends out there nga pwede man naton ma-share sa ila no ang aton sini nga mga hitabo diri sa Dakbanwa sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental, Western Visayas kag bugos nga Pilipinas. Gani okay lang na. Kag ara man ang aton sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Kag pwede man kita makabisita sa website sa Action Radio Bacolod pagi sa pag-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag sa ito naman FB Live, ara lang dira ang chat room. Pwede ninyo ma-share ang inyo man mga ideas, ang inyo man nga mga opinion karon, mga greetings ninyo kay ara may chat room kita dira. Kag magluwas man sina ang ato naman nga
text hotline para sa ara sa ila mga radyo. Na, kag may cellphone sila kag gusto nila nga magtamyaw man sa mga palangga nila nga ara sa ibang nga lugar. Yes, no? Message nyo lang si Tita Wilma sa text hotline 0903-757-0874. Again, 0963-757-0874. Nan. Kag, yes, bantayan ang aton sinitupiko karon iya nga Sabado, since Sabado subong nga adlaw. Now hindi si Tita Wilma magbasa na isang isa sa mga sulat nga inyo ginapadala diri. Basta Sabado kita managalingaw-lingaw kung kaisa mahatag kita informasyon na hanungod sa nagakatabo sa aton palibot, if not naman sa pagsinalayo sa sulod sa aton panimalay. Hindi gani ang mga kung paano naton mapaayo ang relasyon sa tunga sang ginikanang kabataan, di ba la? Para matandog mo na ito na nahanungod sa mga pagkaon kag sa ikaayong lawas. Ano naman nga tupiko ang ma-share ni Tita Wilma sa sininga hapon? Siyempre sa karon nga panahon tagaan tagid emphasis ang aton ikaayong lawas. Ano ba lang mga dapat naton himuon para magbaskog kag magbakod ang aton sini lawas, di ba la Tita We? Kag importante ha, mahata ma-share man kita tips iya para sa aton healthy living kinahanglan kid. Mga gamay-gamay lang ina nga mga informasyon, pero bisan paano makalingaw kag makahatag sa inyo sang ideya kung bala dapat mo man sundon kag dapat man bala ini makapaayo para sa akon. Dapat man bala ini makapaayo para sa akon pamilya. Di bala? Inyo na karon mga reaction ara man naton sa text hotline na kagaton website. Kag syempre inyo man tag sa zodiac sign para sa itong tag sa horoscope. Relax lang anay na bantayan man ninyo ina. Kag as mentioned ni Tita Wilma kay ina na ang natungod sa requirement ni bala sa face-to-face classes. Pero ang update, Tita Wilma, sang nagligat to muna may mga requirements, di bala mo, depende sa school. Pero ang update dira is hindi na, no? Hindi na requirement na. Hindi na requirement ang medical insurance para nga yes, maka-attend sa face-to-face classes ang mga estudyante sa college. Ay di go no manami is mas manami may mga reaction nga saying ay dinami na kaysa mga wala mabakunahan mga mo sina te may ara man nga kung anong medical insurance nga kinanga i-offer sa school hindi ba lang nga ginpabutyag man ni kag nagwa man ni sa balita nga kinanglantanan nga mga estudyante mangin miyembro sa universal health care na sa PhilHealth pero tiada naman subong nagagwa na ang nagpabutyag sina amo mismo ang Malacanang. Kay hambal naman na Deputy Presidential Spokesman kag PCO Undersecretary Chris Ablan nga ginbawi na sang Interagency Task Force ang medical insurance na ang medical insurance requirement para sa mga estudyante nga magatambong sa face-to-face classes base man sa rekomendasyon sang Commission on Higher Education na kay ti una man dira ginmanduan na ang mga higher education institutions o kung na mga HEIs nga kinanglan siguraduhon ang mga estudyante nga naka-register kay nakapamiyembro sa PhilHealth o kung may medical insurance nga mo magasabat sa medical expenses para sa COVID-19 in kaso por kaso nga magbatsyag ang mga kabataan nga ni malatnan ang mga kabataan or matapikan ang mga kabataan sang COVID-19. Tisang nagligad lang ni nga bulan sang Marso, ginpasugtan sang IATF ang mga HEI so kuno ni mga higher education institutions nga yara sa idalom sang alert level 1 pag nga magpatigayon na sang mga face-to-face classes sang tubtob 100% classroom capacity. Pero para lang sa mga estudyante, no? Sa teaching kag non-teaching personnel nga kompleto sa bakuna. So something nagaligad ang mga inadlaw, nagalakat man ang mga binulan sinimana, may mga changes nga nagakatabo, right? No? May mga pagbago. Kag kung ma-notice na ito sa face-to-face classes sa isa ka classroom, na
Kon puno na anay sa riyasang wala pang pandemic, puno ang isa ka classroom kadalagan na 40 to 50 or may ara pa gani 60 students sa kada classroom na gainikit-ikit lang subong katunga gid kag kwan pagid gani mas manubo pagid kay kinanglan may ara nga distansya ang tagsa-tagsa kag may proteksyon pagid ang tagsa kakabataan. Di ba may division pagid na kung makita ninyo dira sa aton kung makita ninyo dira sa picture sa mga naka-online, makita ninyo dira ang picture nga sa diin lagka gid ang aton mga estudyante samtang nagapatigayon ang klase, di ba? Amo na siyang himuon gid sang aton sini nga mga estudyante kag syempre kita bilang ginikanan i-remind man naton nga aton sini mga kabataan as always adlaw-adlaw gid nga tanan bisan masiling pa na nga baw si nanay, baw si mama or si tita or tito ka mga uli-anon gid sa inyo nga kabalo naman kami na amo naman na naga-wear naman kami face mask ginapabalunan yung pagani kami alcohol di maski galing kay hindi mo makontrol na yung mga kabataan kunara na sa school kunara na sa eskwelahan ng mga kabataan ilabi na gid kung magdagyang aga talalabog ang face mask wala na. Tina, responsibilidad naman sa aton mga teachers ang pagpanaway sa aton mga kabataan, di ba? Mo naman paglalaba sang liog sang aton mga manunudlo ya sa eskwelahan. Okay lang ina siya, no? Wala anyway, 1:39 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay mga produkto sang Dr. Alfred's para man sa aton ikaayo. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Okay, sa ito naman dito mga naka-online. Hi and hello lang dito sa inyo ba? Na? Ma'am Ana Sinoro, o kamusta lang da, ma'am? Good afternoon sa imo. Kay Ma'am Bella or Belia Rendon, good PM Tawelms. Monitor lang kami dito from Victorias. Mayong hapon lang dira. Live sa Bunny Cafe Highway sa Tangob. Yes, Sir Mileli Uligo. Na mayong hapon mo na kay... gaulan to kuno sa ila sa La Carlota na Tita Wilma, gaulan di sa La Carlota.
wala ko kahapon kay wala internet. Okay lang na bisan hindi ka online basara ka sa radio, di ba, Ma'am Ana? Ako yung gina-appreciate ko ginamam. But anyway, thank you so much. Good afternoon, Tita Wilma, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Keep safe always. God bless. Sir Raymar Beranyo Lingoste, mayong hapon git sa inyo. Kaya sa bugos nga pamilya, ayawan gid ko halin sa aga pa hasta maggabi gadula-dula ang signa. Gaugtas ka gid ini magugtas kang imo nga blood pressure ay nga anak ko mamay nana. Tamyaw please Ma'am Vanessa Stark kag Dark Mart Mayo, Jinky Dialagdon, well Mark kag Alex Montesa, halin kay Sir Meleli Oligo. Wow, mayong hapon Tita Wilma kag kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayon, Dark Mart Mayon, Walmar Alma Oligon, Mikey Montilla, Cerilla Zamar, Aguilion, Buena Abaygar. Kag second family sa may Barangay Pandano DSB from Arizona. DSB, salamat gid. Yes, ma'am. Jinky Dialogdon, thank you so much, ma'am. And thank you for the stars you sent sa Action Radio Bacolod. Thank you gid, ma'am. Na? Tamyaw lang, please. Ana Sinoro. Friends na sila ni Ma'am Ana Sinoro, Sir Mileli. Kay Kagawad Timay, kag Munet Lubaton, kag Stella U. Barbo. Hailin kay Sir Mileli Oligo. Mga pita bala Ma'am Wilma, may namit nga kafe sa MM's Bunny Cafe. Highway Tangub. Sir, thank you so much. Gid bo kay kalayo sang tangub sa nahamtangan ni Tita Wilma. Paamo kay na bala. Good afternoon, Ate Wilma. God bless watching. Yes, God bless. Watching from Takuling. Yes, Roslyn Buenaventura. Salamat gid sa imo. Kag maayong hapon man. Di na to siya. Okay. Hello, kumusta na ikaw sa Rufino Era Gabino? Dira sa handumanan ba? Pila ka adlaw man. Daw hidlawon man ko kung hindi ko makita ang inyong mga ngalan nga naka-online. Sir Rufino, salamat gid. No? Welcome back. Kay Angela Gayundato Castillo. Good afternoon, Tita Wilma. Good morning sa bata ko sa Beirut, Lebanon. Kay, di na ito? Kay Maricon Castillo, kay Gloria Moreno nga gapamahaw, kag sa mga taga Bangga Tutong Uno, Barangay Felisa, nagapamati sa This Is My Life. Salamat, Tita Wilma. Hi, Angela or Angela gayon dato Castillo, may damogin nga salamat. Ha? Ang mga ara dira sa Beirut, Lebanon, halong gid na. It's nice to hear from you. Salamat gid. Kag sa mga taga Barangay Felisa dira sa may Bangga Tutong Uno. Salamat gid sa inyo. Michelle Sayo. Di na to. Sayo Gimeroy. Good afternoon man. Salamat gid. Kagabi. Salamat gid sa inyo. Yes, ada man si Shalame. Ay, Shalame. Dagupan. Yes, salamat gid. I am watching Action Wilma. Good PM. Sir, thank you gid. Okay, enough lang na. Balikan ko lang karon ng inyong mga greetings online, ha? Gani, relax lang kamo da. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tilang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante. Siya ti Action Radio, Philippine Standard Time. Dali lang, masipletan ko lang ang akon sining text hotline. Yolanda Pasamante, ga-monitor ko sa program mo diri. Sa May Bago City, thanks kay Tita Wilma. Yes, Ma'am, 0197. Yolanda Pasamante and family, thank you, kid. Sige, Tita We, utan munggo kalabasa sa Yute Balunga kag tinang kong alas si Ani sang Barangay Tago, Kabangkalan City, Negros Occidental. Yes, makasiling si Tita Wilma. Masustansya ang imo ginkaon. 9236, salamat, Gid. Good PM, Tita We. Greet ko lang sila Mama, Papa sa Gilungan. Mamusta na kamodera, halungi lang mga lawas ninyo sa may taga-adlaw. Okay lang to siya na. Nagatawganay lang kami. Permi Vmar sang La Carlota Vmar, thank you so much. 1780 kag kamuman maghalong-halong. Aha. Okay. Ginagwit siling man yan na 1823, Tita, greet ko gid ikaw, miss ko gid program mo kag mga take care always. Ay 1823. Thank you, gid. Paydayon man siya Tita Wilma kag ano ang tupiko neton sa siniiya nga hapon. Sa nahambal ko kay Sabado sa bunga adlaw. Tamdun man nato na ngaton ikaayong lawas. Abi tuluka ang mga kaugalingon naton. Okay lang mga senior citizen kay nagaedad na mo pero nagatingwa pa nga mangin healthy, di ba? Sa mga huben-huben pa ang paghalong, hindi malain. Kag ang paglikaw, makabuligid sa kung ano nga balatian. Ang manamit nga pagkaon, i-enjoy na, pero kung pwede, miner-miner lang, hagan-hagana lang, para wala kita sang problema sa palaabuton. Diba? Ay, kinahanglan aton gid at tipanon ang aton kaugalingon para mangin mabaskog ang aton lawas adlaw-adlaw pitaw anong mga nami naton himuon man anong nami naton nga himuon nabikin ng lantam doon tang mga ginakaon ta no? Anong ginakaon mo ya? Kay healthy ka, tapos may edad na, kapagros pa ha. Abi ninyo, inang ang pagkaon na ton sa pamahaw, paniyaga, panyapon, importante na. Let's say, kung nag-diet ka mo, maskip ka mo meal, hindi sa lagid na. Ha? Kag kun kinanglan gid kun mamahaw kita kan kun aga siguraduhon ta nga ang ginakaon ta may ara proteins, may ara carbohydrates. Ti kun may rice, di ba? Source na naton. Ang rice source ang carbohydrates. Ang carbohydrates ano gani? Nagahatag sa aton energy, di ba la? Sa bilog na nga adlaw. Kinanglan may proteins, ha? Kung may fish dira o kung gamay man nga karne, okay na ina siya. Kay ang carbohydrates kung tinapay man ang ibandoy, gakaon rice tinapay. So ang tinapay is a source of carbohydrates man. Pwede kita dire makakuha. Ang utan may carbohydrates man. Pero hindi inatuman para mapabaskog na ito ng atong lawas. Kinahanglan ano gani? May protina para hosa makuha na ito sa gatas na hambal ko gina sa karne. Let's say tapa, da bibaw. Isda nga bangros or scrambled eggs sa itong pamahaw. Kahit dira,
masiling na ton bala iba niya ara na lang tawi hapos na lang bala bakal may donut kami dira pwede kid na may muffins, may chocolate cake, may ensimada amule na pero hindi nami na siya nga pala mahawon no hindi gina siya nami kag kinahanglan naton sa aga kung magpamahaw kita amo nang siling nga kinahanglan busog ta bilog nga adlaw. Amo na siya, pwede ka dahil kabira-bira kaon pamahaw. Pagkaugto, hagan-hagan, pagkagabi jutay naman, nga amo na siling nila nga, kung magpamahaw ka, eat like a king, di ba? Na mga muna-amona, di ba? Ang kinahanglan ginman. Tapos kaon ka sa toast-toastuhan lang. Kay as mentioned ni Tita Wilma, nga ang pamahaw amo inang tama ka importante nga pagkaon naton nga regular meal naton pero pag abot sa ugto hindi naman magsobra-sobra sa imo ka ginakaon kay base kon ano gani kun busog na kita kun abo nagaluyang lawas mo kag ginatuyo ikaw tikon damo imo kaon kung pwede, bodo busog-busog ko sa panyaga ko, nalakat-lakat anay, bisan nara ka sa imo work, no? Kung pwede, lakat-lakat anay na, para nga matunaw-tunawan gamay. Exercise gamay. Kay ang paglakat naman sa madasig, nami man kung dasig ka mag-walking, pero kung hindi kayo sa powers, bisan hinay lang kag balason ka, okay, gina na. Kay nga, ginapa-alerto na sina, ginapa-alerto niya sina ang imo dugo, na kag maganami ang ilig sang imo dugo sa imo utok. Gali na nga every after meal hulag ikaw bisan walking lang da sa palibot ninyo sulod balay pakadto pakari kung hindi mo na kaya ya tindog ka lang kang magkadto sa sala balik sa kusina liwat naman di ba ugalion mo ina kag kun damo man ikaw obra kag damo ikaw ulubrahon magluwas sa inyo balay hindi man pagsampawang obra mo. Hindi may mga tao nga muna mo, no? Gusto nila sa isa, let's say sa pagluto. O maluto kada bi may utan ka daso maluto kapag idisda daso may lutuon kapag nga isa da kun no ang iba na ginadungan na iya hindi or nagapanghugas ka or nagapanglaba ka samtang nagaluto ka nagawa may ara sina nga mga tao para dasig kuno pero hindi gali ina makapaayo sa aton kinahanglan one at a time ang pagtrabaho isa-isa na hindi paghimuon nga dungan kay nga madasig maubos ang imo energy ti kon maubos ang energy madulaan ka man pasensya. So, mayugid nga sa gabi pa lang or early in the morning, planuhon mo ng mga himuon mo bilog nga adlaw. Kung sa work mo naman, ano man ang akong obrahon halin sa agas na maghapon nga pasunuron mo na. Kag, ari pagyad sa imo mga friends na kinanglan kabalo ka man magpili sa mga friends mo nga entertainahon mo gid as always hindi na mga friends nga masiling naton mga negative lang balang mga i-share sa imo permi mapili ka sang inang mga may kuhaon ka bala nga mga ideya, mga mapuslanon, amo na mga positive nga klase sa mga tao na may mga tao ginman niya nga maayong personalidad kag abi ninyo, kung amoy na mga tao nga makasalamuha na ito na everyday, makahatag sila sa aton sang maayo nga energy na likawan lang naton, kaluluoy man kung magsiling nga, likawan naton ang tao nga depressed. Mga tao nga akig sa kalibutan, kag ang mga tao nga mga problemado. Pero kung kinahanglan ang magbulig kita, no? Hindi ka mas sympathize ka sa sitwasyon pero hindi ka mag-empathize. Nagets nyo na da one would say sympathize nagaunong ka sa iya sitwasyon, na nagaunong ka, concern ka sa iya sitwasyon. Let's say kung problemado siya or depressed siya, maka-comfort ka sa iya kay ti concern ka sa iya, no? Naga-sympathize ikaw. When we say naman empathize, ang imo ginabutang mo gid balang imo kaugalingon sa iya sitwasyon ti apektado kag gina negatively na tandaan nyo gid na kag isa pa gid nga makabulig sa imo para magbaskog man imo lawas
hala, babad kada sa tubangan telebisyon, bilog nga adlaw, galuya lawas mo, di ba? So, instead of television, no, okay na, tagaan mo lang time ang pagkatubang sa telebisyon, pero kinahanglan ngita ka man something nga makadugang sa unod sang ulo mo, makahatag sang duga nga mga ideas para sa inyo puluyan, sa imo mga hilimuon, or ano man ang ginakalingawan mo, na? Kay may mga kahigayunan kung kaisa nga ang telebisyon, tuod gid man na, kung ada ka lang sa telebisyon at tubang dalingaw lang mata mo, tulugan ka, bugtaw ka, TV man na gyapon, pagkatapos luya lawas mo. Tamaran ka na maghulag. Experiensya nyo man na, nagapatamad ang pagtutok mo sa TV the whole day. Na kung gusto mo maglingaw-lingaw, magluwasin, tagaan mo lang. Importante lang dang imulan tawon, amuling na siyang tutukan mo. And then pagkatapos patya ang TV. Lingaw ka ko, maglingaw-lingaw ka da. Basa ka da sang libro o kung manguti-kuti ka da sang iban nga mga bagay nga makabulig sa sulod sang panimalay, okay na kay mas nga makahatag energy. Ang iban nga mga bagay sang sa magtutok ikaw sa TV nga luya ikaw na pagkatapos kung nagaobra ka pang imo nga imagination nagalakat, especially kung ikaw palabasa bala sang libro, pero kung libro man nga basa ka, libro nga nagaligid ka, luya man na lawas mo. Kinahanglan kung magbasa ikaw, pungko tadlong nami pagi kung maglakat-lakat ka kung ano himuon mo, yes, so pagkadto pagari nga hindi ba lamangin station ang imo kaugalingon sa isa lang ka lugar. Kag sometimes kinahanglan mo man pamatian ang lawas mo na very important gid na listen to yourself. May mga cycles mga aton lawas, may mga cycles na mo ninatawag nila nga circadian rhythm na amo nang mga dapat man naton pamatian sa aton lawas kay may mga oras nga very energetic kita, may ara man nga oras nga bodo lubat gid ko no biskan ako experience ko na kung may ara time nga kung kaisa malipayon kita, kung kaisa masubo naman kita, di ba lang tawo lamang kita kagangaton nga buhi sa kalibutan. May duha always na kung ano man nga bahin sa ngayon kabuhi, may duha gid ina kabahin, maayo kag indi maayo, pero normal lang na. Pero kung mabatyagan mo nga kapuy ka na kag daw ginakapoy ka, indi pagpilita ang kaugalingon mo, kay basi bala mag-give in ang lawas mo tumbalay ikaw gani. Kung makabatyag ka kapoy, take a break, tagaiman rest ang self mo, kinahanglan gid hindi pagpiliton ang atong lawas, kag kinahanglan taman hindi lang ta magsalig sa mga ginakaunta, mainuman kita multivitamins. Yes, kinahanglan man naton ang multivitamins sa aton sinilawas. Para sa tao, especially sa mga naga-diet na o kung hindi kompleto ang imo pagkaon, makabulig sa imo ang pag-inom sa vitamins na kung kisa kulang ta prutas, kung kisa kulang man ta utan sa aton lawas, kikinahanglan ta lupang doon taman ina ini kasi damo na ko ginakaon, okay na to, busog na ko, ay pero wala mo bala ginalantawang ka mo kaon ka burger, kaon ka burger, kaon ka naman sang hotdog sandwich, kaon ka naman french fries, samakin mo na with soft drinks, ti husto na hindi kay ina nga mga pagkaon hindi gin man nami okay makakaon ka man, pero once in a while, magsilingaw once in a while, talagsa lang kinahanglan gin na ito inaanan kag tandaan gin na iton kung ikaw nag-diet ano gani na kung kulang kita sa uten kag prutas, mapunan sa multivitamins nga iton ginainom ang kakulang sa ma-miss na iton nga pagkaon. Kag kung ikaw nagapanigarilyo, ara naman si Tita Wilma, kung ikaw nagapanigarilyo kag kung ikaw nagainom sang makahulubog nga ilimnon. Hingalit lang ka na mi-turn sina, di ba la? Hingalit lang ang enjoy sa pag-inom sa makahulubog nga ilimnon,
Nami lang ang magpaburot sang imo simboryo, sang imo panigarilyo, pero mga anak, dumdumon gid ninyo ang epekto sina sa inyo lawas. No, may ara gin man nga nagapamati, may ara nga ano man lang kabuhi tadi sa kalibutan Tita Wilma man okay. Pero once gani nga mag-suffer na kamo sa resulta sina dira na ang paghinulsol. Amo na siling ko mga anak, kung subong pa lang, kung kaya sang powers naton, hindi man mahapos ang mag-withdraw sa pagpanigarilyo. Hindi man mahapos ang pag-withdraw sa makahulubog nga ilimnon. Hindi man pagsiling nga stop dayon, hindi. Amat-amat lang. Paris sa pag-inom ba lang ako kisang advice na ito, drink moderately. Hinay-hinay lang. So sa pag-withdraw sa pagpanigarilyo, kag pag-inom sa alak, hinay-hinay man. Kay nga mga anak, hingalit lang. Hingalit lang ang enjoyment, hingalit lang ang kanamit sang pagpanigarilyo kag pag-inom sang alak, nga sa diin, masakit, balatian ang resulta nga ginadulot sini sa aton. Di ba la? Ay, ho. Di sa ulihi, ikaw gyapon ang pierde. Di nang kwarta nga ginbakal mo sa sigarilyo kag ilimnon, wala na. Kahit tinapangihi mo na to, nasunog na to, di ba la? Ano ang halit? Gubain mo gabaga, guba man imo atay. Te, kung matabo na hindi ka na makaginhawa sang maayo na kulang ka na sang oxygen. Nagapangita ka, kundin ka maginhawa, kay wala na agyan, guba na. Kung ang alak naman, makapabuhin man sang aton energy. Ayun, nami ang kahubog. Let's say, may problema ko, Tita We, away kami sang asawa ko, or away kami sang girlfriend ko or boyfriend ko, kuwan lang upod lang sa mga barkada, inomino, mabapagkaagat, resulta, agay, hangover, di ba? Amo na siya, nga sa diin, kita man mismo among nagasilot sa ating lawas. Kag isa pagid, kung hindi mo masarangan, hindi pag-ako ang tanan, o kung tuon ka man sa pag-say no, mabalibaran mo kung hindi masarangan. Kabalugid kita, ato niya by nature as Filipinos yan, hindi tayo maka-say no mo, Hindi kita maka-say no, especially kung imo mga friends amo maghagad sa imo. Ima na nila, kung magbatsyag ikaw man yan nag-aabuso sa lawas mo, kag ikaw man naghahatag balatian sa lawas mo. Okay lang din ang mga good time, sometimes, naman na bala, hindi gid always, Kag, bisan kung kaisa, hindi na kaya sang oras, alang-alang na bala sang oras, nga kinanglan, ipahuway mo na, okay lang gyapon, go lang gyapon, ay mga anak, masupot ina sa inyo lawas. Kinanglan, mga kalingawan, o kung hagaron ikaw, permis ang mga kaberks mo, tuon ka sa paghambal nga pas lang ko anay, mapahuway ko anay, or let's say may importante, ikaw na na-diskarte kung anong i-diskarte mo, kay nga ang lawas mo, kinahanglan gid sang pagpahuway. Hambalon mo kung hindi mo na yung masarangan. Ano gina ko nag-explikar? Hindi ka dapat magkahuya. Masiling malon kanila nga, balibad na lang. Natunway ka nagid-love sa amon nga mga barkada. May naman na amon na kasamin, di ba? Pero, ulikdi ang imo kaugalingon. Amo lang na iyang mahambal ni Tita Wilma, pero ti dugay-dugay na hasta lang ko daanay kay sa pagbalik ko karon ma-share naman ko sa inyo kung ano ang mga tips nga ma-share ni Tita Wilma para naman sa aton mabaskog mabakod nga ikaayong lawas kinahanglan gid. Makita ko lang mani, ako pala kaon man ko gani mani kay manamit ang mani mo, di ba la? Well, anyway, alas 2:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of Okay, balikan ta ni Silblana yun. Kaya do ka nami, ginmagagay sang istorya sa ila, na ara,
Michelle Gimeroy, na mayong hapon lang daliwat. May rason gali si Serufino. Si Serufino, sambal ni Serufino Gabino, sila niya, naguba biya akong wifi, tiyan mo nang hindi tagli makita ang iyang ngalan online. Well, anyway, thank you so much, good sir. Happy na si Tita Wilma of the night subong, na. Happy birthday sa hinablos ko sa Abu Dhabi, si Romela Pilar Salmorin. Please action Wilma, siling niya. Please action Wilma. Greet sa iya. Salamat, gid. Okay, Ma'am Ana Sinoro, No, happy birthday kay Romela Pilar Salmorin. Ada siya subong sa Abu Dhabi. Happy birthday to you. Stay safe and healthy. And God bless you more. Okay? Good noon, Tita We. Present naman kami diri sa My Salin Homes. Always good. Na? Daithel Maiguico, Lydia Bibing, Jennifer, kag Mercedes Lambert. Salamat kay Tita We. And God bless you and your family. Hindi Virgil Pinda, salamat kag salamat man sa mga ka-berks mo dira. Na? Okay. Ma'am Julie, Militado Patrimonio. Good afternoon to We. Tinulang manok amon panyaga. TY Gid. Wow. Nami ang ilang paniyaga. Na? Christine Menias Villalobos, mayong hapon to We. Maulanon man nga hapon sa itinan, nga taga Barangay Pandanon DSB. Halong-halong man kamo, kay kabaluman kita basta maulanon ang panahon. Na? Okay, Ma'am Christine, thank you so much. Okay, mayong hapon din sa mga taga Barangay Pandanon. Good noon, Tito We. Mayong pagpamati sa mga upod ko sa balay. Kay Janessa Sibonga. Janessa Sibonga. Kay Mark Alonsabi, Pagtok, Sonson, Kagrimem, nagapamati gid sila. Maricel, Esok, Alonsabe. Okay, thank you, Gid. Okay, thank you, Gid. Tita Wilma, kamusta? CHS 18? Sakto na? CHS 18 and 2. Sorry, ma'am. Why ko gets nag-loading si Tawe. Ma'am Jinky dilag doon. Ginapangamusta gali ni Ma'am Jinky ang Country Homes Phase 1 and 2. So far, okay man. Ma-report ko sa imo, guro, Ma'am Jinky. Ay, na? Ang traffic na okay man sa Phase 2. Tama kay strictos ng security guard. Sa Phase 1 da okay man. Okay lang to, na. Okay. Thank you, Ma'am Jinky. Happy birthday kay Action Marlon. Enjoy si Action Marlon. Kay si Guapings. Birthday subong ni Action Marlon. Ana Sinoro, thank you, Gid. Barkit Tribe. Happy weekend, Tita Wilma. Okay, mayong hapon. Ano kay kumpare niya Pukol Jude Dadal sang Abada Sky kay Annie Camacho sang Manapla. Thank you, Gid Barbie. Ma'am Elizabeth. Sino to si Ma'am Elizabeth? Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Happiest and blessed birthday to your colleague, Action Marlon Hinovea today. Thanks a lot. Have a blessed weekend. Keep safe. And God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. More power to ARB. Thank you, Gid Ma'am Elizabeth. Enjoy gito si Tuto Marlon kay off-duty niya subong Saturday. So, enjoy siya po sa family. Teresa Tres Reyes. Mayong hapon from Teresa Tres Reyes and family. Thank you, Gid, sa Reyes family. No? Salamat, Gid, sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Nining Mopra, kamusta ka na? Ada siya nag-upod sa ito online. Ning, kamusta lang dira kag regard sa Bugosman nga pamilya. Okay. Ay, Tita, wedding ka naghalin nga ang nakapustura ka. Ay, mga anak, hindi. Estudyante lang ka muna karon. Hindi kay subong nga adlaw. May ara kami reunion, no? Ma-reunion sa internet ng mga barangay scholars. So, estudyante lang ka muna karon. Ato pa to ga-enjoy pa to sila sa base function hall dahil sa may Mandalagan. Share ko lang na karon. Balikan ta lang ka mo dugay-dugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom. Padayon man si Tita Wilma. Siling di gani. Abo, okay na siya. Nawa yung hapon lang dira. Na? Tita Wilma yung hapon sa mga taga diin na ni ang lugar sa may Gimaras. Hindi ko mag-gets kay daw drawing. Ini ano nga mga symbols ina. Basta na sila sa Gimaras kuno naga-enjoy sila sa higad dagat. Okay, enjoy lang kamuda kay kami ari mandiri naga-enjoy. Okay? Salamat gid na Luz di Vivar yung hapon kag happy fiesta. No? Happy fiesta dira sa may Purok Magbinuligay Barangay Bata sa sa Ilaba. No, karon may ara sila super nanay. Bauti sa jahon ginakaron. Gin-invite ko to nila mo. May jazz ko to kuno sa super nanay. O kaya dugay-dugay lula ka naman mo. Hindi ta na ma-deny, di ba? Pero masadya ang mga iloy, di ba? Tagaan naman break ang mga nanay nga mag-enjoy. So, happy fiesta. Ang ila dira nga patron saint, ang apon dira patron saint is Saint Joseph the Worker. Kag salamat man syempre, no? Salamat man. Ara, dakaron kami. Okay. Padayuna na titawe to ang dugang mga informations nga ma-share naton sa ila. Ang may tips ko nga i-share sa inyo para sa iton healthy kag syempre mapag-gross nga lawas kinanglan niya healthy gid yan. Di ba lanining mo pra? Yes, inday home may lumina mayong hapon lang. Ara siya gapon man sa iton live mayong hapon gano miswe. Teresa Tres Reyes from Teresa Tres Reyes and family. Yes, ma'am, salamat gid. Okay na. Pila ini ka mga bagay nga makabulig man sa iton kaugalingon. Di ka kaon ka mo
palakaon ka mo tamis. Kinanglan kon palakaon ikaw tamis, limitahan naton ang pagkaon sang mga matamis nga mga pagkaon, di ba? Ay mga cakes, ano pa ng mga manamit nga kalanon. Kinanglan limitahan gyud. Kabalo kita nga kinanglan taman ang sweet sa lawas kay naghatag inaduga nga energy sa aton, pero ang sobra-sobra makatagbalatian. Ang matamis nga ilimnon posible magaresulta sang pagtambok mo na pag-angkon mo sang type 2 diabetes kag sakit sa corazon. Bisan ang mga fruit juices gani nga sa in bottle na bala nga mga fruit juice nga hindi mayo nga masiling naton healthy, hindi ginamayo para sa aton kay nga damo na siya sugar content. So kinahanglan limitahan nila binang soft drinks na inang soft drinks nga ito man kulol. Ay oo mga pa hindi man sila nga i-zero mo gina sa lawas mo kundi talagsaman ay limit lang. Sa mga wala nagakaon man ni, kinanglan kaon ka man ni kay abi mo, ang mani masustansya, di ba? Masustansya ang mani kay puno-puno gina siya sang magnesium. May ara man siya vitamin E, fiber, kag iban pagid nga mga nutrients nga makabulig sa aton sa pag-lose weight, pagpamagaan sang lawas na iton, kag yes, pangontra pagid ina sa kun anuman nga balatian na. May ara man ina pila ka mga proof na nga pwede siya makapabaskog sang metabolismo sa itong lawas, ang metabolism sa itong lawas nagabuligid siya. Pero kinanglan kung magkaon ka mo mani, hindi lang nga basta mani kauno na ton. May ara man choices. Pilion mo ang mani nga wala mantika. Na pilion mo ang mani nga wala mantika kag jutay lang ang asin na pero ang kadamuon naman mga 1 ounce lang o kung isa lang kapudyot ako gani iya pwerte no kung pwede pa lang roasted na lang na yun ang nasanlag hindi ba may ara nga ginabaligya nga roasted peanut na that is good for you kay ang salt niya sina jutay lang sa oily kid. Pero mas namin na lang tinanok no? Ano pagid ang makabulig sa imo mabaskog nga lawas? Ay, ang mga junk foods, ang mga processed food, kung pwede, likawan man. Kaon, kung pwede palang kaon, tayo fresh nga klase ng pagkaon, much better kay nga ang processed food sa masami naganubo ng iya fiber. Ang iya fiber content, ang protein niya, kag ang micronutrients niya. Kag syempre, mataas nga sugar. Gani, kung magkaon kita sa mga processed food, halos wala na sustansya. Na may healthy fat, di ba? May damo klase sang fat sa lawas ta mo. May healthy fat. Amo inang omega-3 fatty acids. May araman omega-6 fatty acid that is not good for our body. Omega-3 fatty acid panami gina sa itong lawas. Kag ang iban pagin nga mga nutrients man suno sa mga pagtuon ang mga tawo nga nagakaon sang isda nan. Ang mga tawo nga nagakaon sang isda mas manubo ang risk o kon peligro sa pag-angkon sa balatian sa heart, dementia, pagkamalipaton, kag depression. Mga yang once batian nyo na ha, pero amo na dapat bala i-promote sa aton mga kabataan sa mga ulihing tubo. Especially sa mga chikiting naton subong, kay mostly sa mga kabataan subong, nagadepend na lang sa mga processed food. Hotdog, tosino, longganisa, pagkaon man itlog, kinahanglan scramble, may oil, may Japon. Amo na siling ko balaway gikuuntat sa pag-convince sa mga parents nga kinanglan tunay naton ang mga pamaagi nga kung paano naton ma-win ang interest ng atong kabataan sa pagkaon. Di ba sang nagliligad nga Sabado gin-share ko na sa inyo na padayon lang Tita Wilma. Kinahanglan man sa iton kaugalingon. Inibilang aton stomach, iting aton tiyan, kinahanglan proteksyonan at ipanunta man ni siya. Hindi lang kung ano lang ang isulod naton sa aton nga tiyan. Kinahanglan at ipanun man naton ini paagi sa
pagkaon. Kinahanglan ang pagkaon nga kaunon tayo na may maara nga rich in fiber, damo siya fiber, kag damo siya probiotics. Ang probiotics ang kaya nga ang aton tiyan may bacteria. Ang bacteria sa aton tiyan nagaangot ina, may connection ina sa mga balatian nga ginapalala pagkid. Para nga mapanami ang aton tiyan, makondisyon ang aton tiyan, kaon gigita sang mga probiotic nga pagkaon pareho sang yogurt. Kung sa bagay nagtilaw ko na sang yogurt, hindi nami yung sabor no nan. Pero masustansya siya na kag pag inom sang probiotic supplement, cool, di ba? Na ang mga utan kag yes ay na mga pagkaon nga may mataas nga fiber makapanami gid sang aton tiyan. Try nyo ina, tun-in nyo ina. Kag mag-inom sang nagakaigo nga kadamuon sa nga tubig. Ilabi na gid antes magkaon. Ako ginasulit-sulit ko gina sa inyo nga nami magkaon, before ka magkaon, inom ka 1 glass of water para dasig ka mabusog. Kay ang iba naman kung kaysa sa mga party-party, why anay nagainom sang mga juice or water kay para magdamo kuno ila kaon dugay sila mabusog, right? Amo nang mga technique nila sa mga eat all you can na amo nang mga technique nila hala hindi sila inom anay kay kinanglan makaon nilang gusto nila kaunon nay yung mga anak mo. Pero sa mga naga-diet amo na as always na hambal na iton, before ka mo magkaon inom gid anay isa kabaso sa tubig para mabatyagan nyo dasig ka mo nga mabusog na. Kay man suno man sa pagtuon ang pag-inom sang 500 ml o kung duwa ka tasa or isa kabaso sa tubig every 30 minutes before ka magkaon, yes, magkapa-lose weight kid. At try nyo na, kay try man Tita We, ako niya ba, nagang lang da, pero may lemon kag ginger na. Limitahan ang mga pagkaon nga, oily kag refined carbs na, hinay-hinay gid. Ano ng mga pagkaon nga masiling ka refined carbs Tita We? Ang tinapay na, ang kanon na, kay nga, ina pila sa mga posibilidades nga halinan sang diabetes sa lawas mo. Amo na siling kubaw nami ang kanon nila puti-puti, humot-humot, kanamit kaunon daw dugay ka mabusognan to na. Pero the whitier the rice is, namit kaunon, pero taas gid ang iya sugar content nga ina. Kag sa tinapay, sa tutudo ko sa una magkaon ko kanon, regular meal, gapangita pa ng ginawa ko pagkatapos kaon, basta may tinapay lang ko nga magkaon mo. Pero subong, amo na lang na, ngiwi na lang kadlaw nila. Pero ginamat-amat man, kinanglan kita ang mag-adjust kung gusto naton nga magnami ang aton pamatyagan. Kung pwede pa lang, makabulig pagit sa ito ikaayong lawas, inang mga herbs and spices, kita nyo na umuso na subong mo, na? Ano mga herbs and spices? Ang luya, ang turmeric, ang ahos, ang sibuyas, sibuyas Bombay na balanan, ang lemongrass, ina nga mga herbs and spices, pila lamang ina sa ato na hibaluan, damo gina sila benefits sa atong lawas. Ako tutod, honest gid todo na honest pa. Hands up ako na sa akong right hand. Magluto ko bisan sinabawan nga isda, nabot may ara gid ko na tanglad na. Maglaswa may tanglad na. Magpaksiw may tanglad pero kanami bilas ang imo pamatyagan. Ginatunan ko gani ang pagtigang sa akong red rice butangan tanglad. Kay mahumot man siya pero makwa mo bala ang iya nga nutrients kang makadto sa imo ginakaon. Makabuligid sang dako. Ina para gid sa aton ikaayong lawas. Wala sang malain kung mamati kita sang para sa kaayuhan sa aton ikaayong lawas. Amo ni siling bala nga ang bulong ginhimo sang tawo. Ang Ginoo ginhatagan kita sang Ginoo sang mga tanom, na tagang kita sa mga tanom sang mga puno sang kahoy,
nga sa gali ara man lang dira sa mga hilamon nga ara man lang gali dira ang mga bulong para sa aton. Di ko mauti ka na uti, Tita Wilma, pero alas 2:35 na Action Radio Philippine Standard Time. Okay, relax. Mabalik si Tita Wilma, ma-horoscope na kita. Bantayin ninyong inyo tagsaka, zodiac sign, pagkatapos sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag
disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede sa guaan. inyo. Tanan-tanan. Baskog di ulan sa Isabela ga monitor gid kami diri sa Action Radio. Tita We, God bless sa Action Radio. Okay, salamat gid kag sa inyo man 8535 paghalong man kamo sa ano gani mabaskog nga ulan. Dira kay Mommy Diana Consolation, kay Mommy Pilar, and of course kay Nanay Dayin sa Isabela, kay Inday Wilma Inocencio Cabarles mayong hapon man kay Inday Ofelia. No? Ay oo. Dali gid lang kay manamyaw ko anay happy birthday. Yes, happy birthday sa itong mga celebrators for today. Baho. Happy birthday sa mga nagasaulog sang ila kadlawon karon nga adlaw. Especially kay Action Marlon Henovea. Isa man sa mga nakanaka namon. Action Marlon, happy birthday. Enjoy your celebration to. Na hinay-hinay lang. Paamo ka na bila. Upod sang iya sini pamilya. And of course, happy birthday sa imo. Stay healthy. Paamo ka na bila. And God bless man sa imo. Halin sa Action Radio family. Sa amon tanan. Alas 2:43 na ma-horoscope na si Tita Wilma. Okay, para sa ating horoscope karon nga adlaw, Sabado, Mayo 28, tuig 2022. Unahon anay naton ang Gemini. Ang mga Gemini amo ining mga nataw Mayo 21 tubtob, Hunyo 21. Gemini, subong nga malayo ikaw sa imo mga ginikanan or kung hindi man ginikanan mo sa mga palangga mo, dira mo mabinagbinag nga ay labi na yung mga tao nga permi nagasermon sa imo sa inyo na dira nyo mabinagbinag nga ay importante gali ang sermon nila sa akon. Madumduman mo ang tanan na dumdumon mo nga ang kaayuhan mo gid lang among handom nila para sa imo. Sunda ang maayo. Hindi pagsapaka ang makapalain. Correct? Yes, Gemini. 9:14, 25 kag 39. Cream is your lucky color. Ang mga Cancer. Yes, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Kung hindi pa ka establish sa imo trabaho Cancer, kinanglan tagaan mo gid ina sang atensyon para makita nila ang imo maayo nga performance na kag very strong ang bulig sa imo sang imo isig kapareho kag madamo ikaw sang friends pagid nga magadugang. 15 Justice Ace, 31 kag 43 ang mga maswerte nga numero. Light blue is your lucky color. Kag tuay naman naton ang mga Leo. Ang mga
Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, kung may trabaho, kag kung gusto mo nga magpangayo sang dugang nga sweldo, proof na kinahanglan na pamatud-an mo anay kung bala nagakadapat ikaw nga hatagan sang saka sa sweldo. 8, 11, 23 kag 36, tangerine is your lucky color. Pisan pa more, Leo. Sa mga Virgo naman, yes, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. O sa mga Virgo, maangkon mo or maangkon ninyo ang mga bagay nga inyo ginapaabot pero kinahanglan mo jutay man nga pasensya kag pagpaninguha. Kag karon nga adlaw kung may appointment ikaw, dapat himuon mo na early, na hindi ka magpahapon gid. 2, 38 kag 42, green is your lucky color. Mga libre naman, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Yes, Libra. Kung bugos ang balatyagon mo, kag nagapaninguha kagid para sa imo trabaho, may kahigayunan nga magabago ang dalagan. Magabago ang dalagan sang imo kapalaran sa mga masunod nga inadlaw. Gani padayon na lang ang imo ginahimo, Libra. 7, 23, 35 kag 43 ang mga maswerte nga numero. Purple is your lucky color. Kaya tuway naman ito ng mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, ginakulang ikaw, nagapamigado ikaw, na gani, ang imo anay plano bilang nga magbiyahe or mag-travel kundiin, paiway mo na lang na anay. Kaya hindi man na tama, importante sa karon. Kag isa pa, na ginapaabot ka nga bulig. Kung may ara gid man ka ginapaabot ka bulig, maabot ina sa imo. Mas swerte mo nga mga numero 10, 22, 37 kag 44. Your lucky color is blue. Okay, Scorpio, inauna pa lang ha, una pa lang nga bahin sa mga zodiac sign para sa aton horoscope ang inyo nabatian. Kay Emilia Hipunia, wala na ko load. Ay, actually, we will monitor kami subong sa Marcelo Hipunia sang Tangob. Okay. Ara sila sa Tangob, nag-monitor sila. Emilia Hipunia, mayong hapon sa imo. Kaya wala na siya kuno load. Shout out da kay Erlinda Perez, kay Milay Lekmanes, Mary Grace Garcia sang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Okay. Halin kay Vergara Geronimo, salamat gid sa mga taga-punta Taytay dira mayong hapon. Mananay Mary Segovia, sa pamilya Palma dira inday kay Zalde, good afternoon. Salamat gid sa inyo. Don't worry, mabalik pa si Tita Wilma sa dugang pagid nga mga zodiac sign pagkatapos sini.
Philippine Standard Time, Nanay Feli Batilier, dada sa Paranukoy, mayong hapon sa imo. Kay Ren Paul Potato, kay Miko Hidalanga, kay Joel Landeo, dada sa Nueva Valencia, Guimaras, sa inyo salamat kid kang mayong hapon. Dira man sa Tugis, Pontevedra, kay Tuto Jolly Tinero Senior and Family, good afternoon sa inyo. Okay, sa nabili natin yung mga zodiac sign. Ara nakita sa Sagittarius, ang mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, posible masakitan ka. Nga tungod suno sa imo zodiac sign, tungod sa love. Pero may mga abyan ikaw nga handa naman magunong sa imo. Kag isa paged sa piyak naman nga bahin, kung may mag-offer sa imo, hindi mo man pagbalibaran. 14, 21, 29, kag 40 mga maswerteng numero Sagittarius, indigo is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9. Daw nami ang adlaw sa mga Capricornian na nami ang adlaw sa imo kung hindi ka mapikon sang sunlog-sunlog nila dira na o kung inang ginagarit-garit kagid sang imo nga mga o kung ginagarit-garit ka sa mga tao sa palibot mo ay kinanglan pabay ilang da sila dead mga Capricorn. 13 Just 7, 26 kag 38, orange is your lucky color. Ang mga Aquarius, yes, ang mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero, just 8. May posibilidad, Aquarian, nga makasakit ikaw sang imo isig kapareho o kung ikaw man ang masakitan. Maghalong ka lang. Nahalong ka lang, magpamensar ka gid sang maayo sa tagsa ka tinaga nga buyan mo. Antes ka ba magamal, duludumduma? Kaya basi may ma-hurt, may ma-hurt nga heart pa mo ka na. Mas swerte nga mga numero Aquarius, 12, 14, 26, kag 37. Violet is your lucky color. Sa mga Pisces, Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20. Mga Pisces or Piscian, bangod sa imo bangod sa imo pagkasimple, kag bangod sa imo pagkamabuot, abi mo, sa mga singles lang niya, igareto, ikaw sang isa mo kasuod nga abyan. Ireto niya ikaw sa isa pagid ninyo ka friend, diba? Pero kinahanglan, kilalahon mo gid siya anay sa maayo para wala ikaw sang hinulsulan. 5, 9, 18, kag 34, mga maswerteng nga numero. Apple green is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19, may ara ahente, Arian, so no, sa imo horoscope, or sa inyo horoscope, may ara ahente nga magahatag sang informasyon sa imo or sa inyo na tungod sa house and lot nga gusto mo baklon. Pamati man ang question. Pero hindi kagin magsalig gila yun. 4, 8, 28, kag 35, mga maswerteng nga numero. Emerald green is your lucky color. Yes, sa mga Taurus, ang ato naman katapusan na nga zodiac sign. Mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Baw karon nga adlaw Taurian, to na basa inyo horoscope nga irritable ka mo. Pero may mga bagay nga matabo nga magkapahalipay sa inyo. Sa sini nga hapon, hindi gani karon man sa gabi. Baw. Batian nyo? Okay. Taurus, maswati nga mga numero 15, 22, 27, kag 39. Pink is your lucky color. So, nabatian nato natong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope karon nga adlaw Sabado, Mayo 28, tuig 2022. So, Ma'am Emilia Ipunia, Pisces, ako no, tinabatian mo mamangin mo? Okay. Okay na Tita Wilma, aton man galigin na tamyaw ang itong sini mga kaupdanan kay ara kami subong sa may base function hall bala diri sa may Mandalagan, ara kami barangay scholars reunion, first ever since we graduated from college. Mo nalipay gid ang tanan kay kulang tawon bala, no, may mga bukay ng buhok, iban ti mga seniors do kami lang tong hubin-hubin abatod katawe. Do kami lang tong hubin-hubin kay nga 5th batch na kami mo, from 5th batch to 8th batch nga mga barangay scholars
Nasang West Negros University or West Negros College before West Negros University na subong Barangay Scholars Organization, Scholarship Organization. Actually nga bon sini founder si Sir Attorney Alex Espino na First General Assembly namon ini amon inigin panghatag ni sa mga pigado balasang una na subong pigado mangyapon sa mga pigado but deserving nga mga estudyante nga gusto makitapos iya in college na. Anyway, congratulations sa ara pa na kag padayon man kami na sa amon sini katuyuan para man sa mga kabataan. Well, anyway, alas 2:59 na Action Radio Philippine Standard Time. Tiunas ang pagpaalam ni Tita Wilma sa This Is My Life. Ang aton anay Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Psalm chapter 95 verse 6. Oh come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. I can't say goodbye to you. Salamat gid and happy weekend sa tanan. Sa Lunes na naman kita mag-open So stand by sa matahom nga drama, mensahe sing paghigugma. Happy Sunday and happy Family Day, buwas nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.